Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:59, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, senaryo na kita sang panahon. Check na to na. Ang aton sinipalibot, although ang ating pag-asa, nagpalayag na gidman, ngayari na kita sa maulanon nga sitwasyon. Pero may mga bulo bagyohon kung kisa nga sitwasyon ta, may mga LPA, kag kung ano pa dira mga kaaksyon. So kinanglan makahibalo kita sa sininga gabi, antes pa naman ang aton sininga pagpangalagad mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Panigurado no? Kay para kung ang ibang dira nga way nakapanglansang sa inyo nga mga atop, dapat manglansang na. Ang way nakabutang sang tabil-tabil tabilan na. Kay ko kisa kakusog sang hangin, kakusod man sang ulan. Yari na sa aton sininga linya mga kaaksyon si Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. May gabi aksyon ba kag sa aton mga listeners sa area at naton lakat sa aton nga chimpo sini nga gabi, Lunes kita karon. Hunyo 7 tuig 2021. Hindi katingalahan bulan sang Hunyo. Damo kita mga low pressure kag mga tropical disturbance. Kag ato na mataan ining low pressure area nga nagtuhaw kag lang gid may antad ini sa distansya kapin sa 350 kilometros ang kalayon sa nasidlangan na bagat na nasidlangan is southeast ang Borongan City sa Eastern Samar. Ari siya sa 10.2 degrees north, 128.3 degrees east. Nagaupod ini siya sa ikadua naton nga weather system sa muning intertropical convergence zone, nagaapekto diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Kag ang ikatatlo, naga-impluwensya ang hangin habagat o kung southwest monsoon, nagaapekto man dito sa Luzon. So, ang mga lugar sa Luzon, ang muni ang apektado sa southwest monsoon, ang muning Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera, Zambales, Bataan, Palawan, kagaprobinsyanan sang Mindoro nga magalungon ang kalangitan, may lapta-lapta ini pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang nasidlangan sa Kabisayan kag kaprobinsyanan sang Surigao, nagapabilin man nga magalumon ang ilang kalangitan, may lapta-lapta man ini nga
pagtupa sang ulan kag pagpanagkuob ngalin iniya sa ITCZ. Mhm. While sa ibang nga bahin sang aton pungsod nalakip kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan, Mhm. nagapabilin nga may pag-uum-guum ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan Mhm. nga may idulot lang ini nalikwin nga mga pagulan o kung pagpanaguob nga tuga ini southwest monsoon kag ITCZ. Kag ang iban nga bahin sa aton pungsod nagapabilin nga mahinay hasta sa kasarangan lamang nga huyop sang hangin. Mhm. Halin sa nabagat na nakatungdan takadto nabagat nan southwest to south nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Mhm. While ang nakatungdan nga bahin sang Luzon ara sa kasarangan nga maghali naman ini ang direksyon sang ilahuyop sang hangin. Mhm. Nabagat na nakatungdan pakadto nabagat ang southwest to south nga may kasarangan nga kadagatan. Kag diri naman partikularmente sa aton probinsya ang Western Visayas kag ang aton nga Negros Occidental lakip na ang syudad sang Bacolod. Nagkapabilin nga maayad-ayad ang aton tiyempo, may pag-uum-guum sa gihapon ng aton kalangitan. Mhm. Nga may dala man ini naligwin nga mga pagulan o kung pagpanaguob aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagtuludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tides. No? Kag ang aton nga taob alas 10:13 karon 0.9 ang takos ang kadalumon. Kag ang unas magabalos alas 3:11 karon sa kagahon sa takos nga 0.5 metro ang kadabawon. Alas 6:04 sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magapakita ini siya alas 5:22 buwas sa aga. Ari kita 26 hasta sa 31 degrees Celsius o kon 78.8 hasta sa 87.2 degrees Fahrenheit. Mhm. So amo ni lakat sang ato nga tiempo. Kadto kita kay Bulkan Kanlaon. Aha. Nakarehistro kita isa ka volcanic quake o kon pagtayog sa palibot sang aton nga edification ni Bulkan Kanlaon no, sa 24 oras nga obserbasyon. Mhm. Ang aton nga asupre o kon sulfur dioxide nga iya ginbugan na takos ini sa 997 tonelada sinilang sang pizza 4 sang Hunyo. Padayon nga ginaobserbahan sinisang aton nga GPS kag electronic tilt meter ang ground deformation o kon gamay nga pagubag sa nanubuan kag sa tunga-tunga sang iya nga abaga. So amo ni mga parameters nga nagatag indikasyon may hydrothermal sa gihapon nga proseso sang magma dito sa kulok-sulukan ni Bulkan Kanlaon. Liwat nagapaabiso ang DOST, Feebles in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center, ara gyapon sa alert level 1 si Bulkan Kanlaon. Wow. Kag ang 4 kilometer permanent danger zone, padayon nga gina-enforcer ini. 24 oras naman sa aton earthquake information, puro Surigao Action Bay. Aha. Mayo. Way na kaparang laponet sa 24 oras. Way di katayog occidental kag oriental sa aton. Unfiltered. So amo ni ang lakat sa aton tiempo. Aha. Angot kay Bulkan Kanlaon kag sa aton earthquake information sa aton monitoring and alert warning system. Aha. Maghalaw lang gid kita sa tanan nga oras, Sir Gan, ano? Sige, Sir Gan, salamat. May gabi. Okay, maayong gabi. Yes, sir. Sige, amo na ang lakat sang panahon mga kaksyon diri sa aton sa Bacolod. Kag bugos nga Pilipinas sa mga utod ta nga nagapuyo sigad sang baybay ha, sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kamakisan. Alerto lang 24/7. Action firing line. Sa sining nga gabi, of course, hindi kita magampisa without sa aton sini pangamuyo, no? Una sa tanan ti magapasalamat kita sa mahal nga Ginoo. Sa isa naman kaadlaw nga pagtuytoy kag pag-guide niya sa aton tonight sa aton nga pagpangalagad
buligan niya kita sa aton sining trabaho, no? Sa mga naga-monitor sini matino ni blessed kita kag makatulog kita tonight nga mahamuok kag makabugtaw nga wala sang sablag mga kaaksyon. Salamat sa pagpalayo sa disgrasya, balatian kag iban pa. Amen. Last 7 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Sa sinimat tinian maka-aksyon, bukas ng aton siring anyway subong adlaw is kwan kita Lunes. Yari na kita sa Hunyo 7 na 2021. Bukas ng aton siring Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton YouTube plus ang aton nga Twitter account mga kaksyon. Labi naman ang aton siring text hotline sa 0963-757-0874. Ayo lang ko 2 to 3 liners lang ang inyo sining nga mga mensahe. Action Brian Warden. Action Firing Line. Onboard na, Toblas 9 takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Mga ginikanan ng inyo sini makabataan, hindi pagdulaa sa inyo sini panulukan. Isa naman ka minor de edad ang nalumos didto sa syudad sang La Carlota. Action Firing Line. Oo, kung hindi pagidman katako dami magkadto sa suba kung ano nga sitwasyon, abi hindi lang anay abi, no? Bulaban tayo nyo gid kayo ni kasako subong sang ulan-ulan kag ang tubig way nayaga pangilala mga kaksyon. Samtang diri sa probinsya sang Negros Occidental sa Nokpo, ang kapulisan hindi gid pabor siniblang ginaduso sadto pa nga kon day off sang kapulisan dapat way sila sang armas luthang. Doon di man asan ako doon di man ko pabor. Kaya ang pulis daan niya otoridad ni sila mo. Prone ni sila sa pagpangluthang sa mga tao nga hindi luyag nga may pulis. Action Firing Line. Nagakontra sa pulis bla, ti kun way sila armas karon da, hindi gislak bato Kag may mandato man sila nga magdala-dala sang armas nila. Protection ini sila, do hindi naman na mayo nga kun way sila duty, way man sila armas. Dire sa Bacolod, kadamo sa nagkaladakpan nga nagbinulang dira sa barangay Takuling mga kaaksyon. Baw ka mga bagul. Action Firing Line. May samanday ka barangay sa Bacolod, hindi ko pa matumbok abi. Agon hindi madakpan, sa sulod balay, sila yung binulang. Action Firing Line. Base malibot-libot ni isang police station number 1 Dira lang na dapit sa inyo, sir. And abiso sa mga mangingisda hindi kayo mo maggulo gamit na sa mga dinamita dira kung magpangisda kay pangkasuhan gid kamo kag magkaladakpan. Ina kon madakpan. Action Firing Line. Kablokati mahimo ka na lang gid sang kalakasan mapakita ka pa. Ang Bacolod mga kaaksyon, kumusta? Sabado sang gabi medyo dako-dako kag damo-damo nga porsyon sa Bacolod nagsaka gid ang tubig. Action Firing Line. Isubong ang DPWH Bacolod District Engineering Office mag-coordinate sa CDRRMO para ma-address ang pagbaha sa syudad. Dinikada na ni nga mga bahaanay ni. Action Firing Line. Oo, kalkalanay naman magamo ng istorya madalanta ni pang bungkalon na naman Samtang pangabay sa mga negosyante nga dumilian ang panahor sa pampubliko nga lugar, wala nalakip sa EO31 ni Mayor Bing Leonardia. Action Firing Line. Atensyon sa mga naga-edad sang 18 panaog kag 65 pataas, ginabawal ka mo anay nga maggwa diri sa syudad sa Bacolod bangod sa padayon nga pagsaka sang numero ni COVID-19. Action Firing Line. Nogay ka mong anay, check nato ng PNP kung may ari ni sila dakpanay sini kung makitaan. Galing kayo kaduro man kita kung ganang galinagaw kabataan nga tag 5 tuig ang edad tub-tub pulo. Oo, duway man sa may nagapanaway. Action Firing Line. Utro man ang mga ginikanan, kabalo na gid sila nga bawal anay sa giman katadal ng ila kabataan, palari hulang gid. Action Firing Line. Sa probinsya, sa Kapitolyo Provincial, 616,800 ka doses ang Sinovac vaccine mag-aabot sa Negros Occidental buwas nga adlaw mga kaksyon. Samta mga Capitol employees nga hindi magpabakuna sa COVID-19, papirmahon sa waiver mga kaksyon. Action Firing Line. Sadya nga obra. Karon dugay-dugay pinaka main topic naton mga kaksyon, bakuna. Oo.
sining mga nagalalagaw karon sa social media, bakuna ang istoryahan pa. Action firing line. Karon man ang ikaduha naton nga topiko nga tagaan gid pagtamod, reklamo sang mga na-quarantine mga kaaksyon nga mga utod ta sa isa ka buluthoan diri sa Bacolod nga ang ilang bulutuan nako sa pagkahiggo sobra. Action firing line. Sino man nagpasulod na dahil sa sinang bulutuan nga way gid gin prekurar tapos hambal pa to sa nagadulong to sa ila pagkaon to do ginhangyo lang ang sabat sa nagadulong pagkaon problema nyo na da sir. Nami nga sabat no? Action Brian Borden. Action firing line. Lasit idusi na sa aton sini nga pagpangalaga ng Tisco dira magpalawod sa balita lokal mang suroy-suroy tagamay lang sa nasyonal. Action firing line. Ang mga balita sa nasyonal mga kaaksyon iyaho ari maayo man nga balita tagaan tani atensyon dason nga mga inadlaw kay baloka adali gid lang kay si Kuano si Gibo Chidoro preparado man siya kuno nga mag vice presidente sa 2022 nga eleksyon. Action firing line. Oo, ay kabalo na ko na kay istoryahanay na kamo mapa-stay ka pa. Pero way pa man kuno ka desisyon gid si Inday Sara Duterte nga magpapili kuan na presidente sa 2022 mga kaaksyon. Ati kuan na niya, pulo panilagan tani. Si Ping Lacson kag Tito Soto daw dako-dako ang tsansang tandem nila no sa 2022 nga elections. Ati ini panilagan tamani kay Ping Lacson sa nahambal ta na aksyon-an wala gani ni nagbaton sa iya sining pork barrel. O way bahid sang korupsyon. Kung sa Bacolod pa di kanutan, hindi pabor sa kurap. Di ko gini nga ginahambal ko permis kanutan. Dumduman ko ni siya permi kada interview tamo basta gani korupsyon niya gapamiripigid ko. Di basta korupsyon gani kag kwan. Si kanutan gani aksyonan way ni siya nagbaton sa una pagkor. Action firing line. Na way ni siya baton pagkor dis Bacolod, the only councilor nga wala nagbaton pagkor kag daway man ni siya gani man staff man nga yes, dapat kada councilor sa Bacolod may 3 ka staff nga gina-provide ang city. Sa iya di guro, ambot ko may ara, dila ko kadumdom kay City Hall bit ako sa una. Action firing line. Basta korupsyon nga pamiripinas kanutan do ka okay mano tani kamo tanan councilor da against korupsyon no. Action firing line. Pero balikan talada, ginamuno-mono tamalan ni Bacolod di kay para matapna tanang mga alleged man lang nga mga korupsyon di. Pero ang iban nga balita makaaksyon sa national si Senador Arimayo maniho monitor gid sa mga ginikanan naton dira mga utod naton dira nga may mga kabataan nga babayi kag sumuman lalaki. Kay concern ini sa aton sini kabataan kay natalupangdan ni Senador Dilima mga kaaksyon nga daw nagadamo naging subong ang ginatawag iyang online platform sa sexual abuse mga kaaksyon. Ginatawag nga online sexual exploitation sa mga kabataan naton no. That's why nga nagduso siya sa Senate Resolution number 745 nga tukibon kag imbestigahan kung paano nagdamo ang ini nga cases karon diri sa pungsod Pilipinas ang online nga abuses sang aton sini nga mga kabataan. O kadamo na subong sang reklamo mga kaaksyon mo no sa pagpangusisa naton diri anyway sambal ni Dilima siya dapat ang Senado ta mabulig kag buligan gid no nga pag-imbestigar sa paano tani mabuligan. Kung wala ni na priso si Dilima kadamo pa ni tani guro sang pwede mahimo da sa Senado pagid nga inablang ara gid sa sgwa blahaw. Action firing line. Galing kiti mo na may kaso siya mo ha. So sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon sa pinaka latest nga results ang survey among pinaka sintro sa live stream sexual trafficking of children mga kaaksyon. Grabe yan no. Kisa aton di subong niya bisan mga bata aksyonan gali makatuig may cellphone mo. O tiyan mo na budlay tiyang data sang US nagagwa US based ini National Center for Missing and Exploited Children mga kaaksyon kag ang nagagwa sa ila diri nga sa pagkadamo gidya ang mga internet crimes diri sa pungsod Pilipinas against sa child abuse kag child center mga kaaksyon. Action firing line. Ti sa nagligad tong DOJ nagpagwa sang result kon report nga Marso tubtob Mayo 2020 last year. May ara iya sang 202,000
605 ka mga kabataan o kon kaso sa sining online child abuse mga kaksyon. Grabe yan, 265% ining nga taas ikumpara mo sang 2019. Action firing line. Di kabalokasan 2019, ang mga kabataan pa nakafocus to sila sa pagbutho o kon pag-eskwela. Subong sang 2020 na, kay way nagguwa sa puloy-an, ang mga kabataan halaga pungko na lang lantaw TV. Ang iba nagakuti sang tab, cellphone, naka-laptop, naka-computer, mga kaksyon, may mga data na, may mga wifi na, so na-explore nila ang ilang sinikaugalingon sa pag-search, searching, and more, hasta nakalabot sa mga sexual abuses. Action firing line. Tapos may mga amay kag iloy man sa una nga ginang pandakop man, bangod sila ang dahilan nga nagakabiktimang kabataan nila sa mga sexual exploiting nga ini online because nga ginakwartahan man nila. Action firing line. Pero pagitaan ta na isang resource person kay concern kita sini mga kaksyon, ang aton lang naman ma-advise subong nga gabi sa mga ginikana ng inyo kabataan, aber hindi niya pagpasugti nga sagi ka uyat sa mga gadgets dira aksyonan. Ang COVID-19 karon diri sa pungsod Pilipinas nadungagan sang 6,539 subong adlaw nga naglabot na sa 1,276,004 ang kanamuon. Ang nagapabilin nga aktibo 58,854 kag ang nakarecover ara na sa 1,195,181 mga kaksyon, kag ang patay 21,000 na 969. Action firing line. Now, dili kita sa aton sini main topic for tonight mga kaksyon, bakuna or vaccine diri sa pungsod Pilipinas. According iya sa report kagin pagwa mga kaksyon, sining bakuna nga ini nagdangat na sa 5 milyones 965,651 na ang nabakunahan. O, lapit-lapit ata 6 milyones ang nabakunahan diri sa pungsod Pilipinas. Pero ang ginapangita tadi para malabot ang herd immunity, 70% of 110,000 or million Filipinos, dapat mga 75 million mga kaksyon, tiara palanta sa mga 6 million. Action firing line. Ang first dose diri mga kaksyon sining 5.9 million, ara pa lang ang first dose subong ara sa 4,421,900 o 319. Kag ang nakakompleto na sang first and second shots mga kaksyon, yara sa 1,544,332. Action firing line. Naga-average gali ang kada adlaw sa Pilipinas Action Oliver sang vaccine nga ini 112,621 no kada adlaw ina around the Philippines mga kaksyon. So naga-amat-amat na umpisa ang pagbakuna halin sa A1 pakadto sa A3, A4 at sa A5. Action firing line. Amo na mga kaksyon now. Kung bakuna ang paghahambalan, kadamo pagid sang ginatawag naton nga mga pangduha-duha, hesitation. Magambal kita pangduha-duha, hesitation, may kahadlok kag kulang sa information. Action firing line. May ara man nga kompleto na sa information pero hindi gihapon madula sa ila huna-huna kung ano ang adverse effect, ano ang side effect, what would be ang matabo after how many years kung ikaw na bakunahan na sa imo sini kaugalingon. Action firing line. Amo nang dako nga mga palamangkutanon subong ara sa huna-huna sa mga utod naton. Even me, nagapamangkot man ko ano ayhan ang unod sang bakuna. Although, napuno na ko iya sa pagbasa sa mga information kung bakuna ang paghahambalan. Puwerte na nga tinumukanay ko ang bakuna ang tinutuyo sini nga mabutangan sang antibody ang aton sini nga lawas against sa kay COVID-19. Kag kung makompleto ikaw dira, medyo kumpiyansa ka na nga si bakuna inti basta-basta o kung si COVID-19 hindi basta-basta nga makasulod sa lawas mo. Although, nga according sa Department of Health and World Health Organization, nga hindi ginman 100% garantiya
nga hindi ka na matapikan kung ikaw nabakunahan. Action firing line. Mat kung nabakunahan ka, may ara ka na sang unod ang lawas mo nga nagabato sa bakuna, so hindi ka matamaan hindi maglala ang sitwasyon nimo kung ikaw ang may ara sang COVID-19 cases o conditions mga ka-aksyon. Action firing line. Sang nagliligad nga mga dinag-on, sang wala pa ang bakuna, nagasinggitan ang bugos nga kalibutan kag Pilipinas. Bakuna please. Di kon mag-ubra sang bakuna, according sa mga eksperto, nag-spend na siya for 5, 7 to 10 years. Nga antes ipagwa nila, grabe niya nga research mo. Grabe nga pagtuon, grabe nga study nila dira kung paano ining bakuna nga ini dako bala mabulig sa aton o kung wala mga ka-aksyon. But ining bakuna against COVID-19, ginhimo lang niya sa aton sini nga mga scientists dito kag mga medical experts ara lang guro sa mga 5 to 8 months. Action firing line. That's why kung inyo padalman ang Pungsod Pilipinas, ang Food Drug Administration o kon FDA, nagahambal nga ginhatagan na sang ginatawag nga authorization bala, emergency use of authorization. Nga ang gintawag nga EUA lang ini because nga ti ara gyapon sa ginatawag naton trial ang sitwasyon siring bakuna. Hindi pa ni Foley nga maghambal kita nga ti goods na gid si bakuna, although nga ti may ara na sa mga result dito sa iban nga pungsod, pero EUA lang yapon ang ginhatag sinisang FDA mga ka-aksyon. Action firing line. Anong iban nga isyo siring bakuna? Now, sa nagligad to nakulbaan kay base matumalipong ka, masi mapatay ka, o kung ano nga sitwasyon, ura mismo or how many days, pero wala sang may gin-report action diri sa Pilipinas nga napatay nga ginbakunahan sang first dose o kung nakakompleto na sa second shot niya, still ara buhi subong kag bugtaw ang nabakunahan. Action firing line. Sa bago nga dimension sa aton sini technology subong, amo ning natawag naton nga gadgets, computer, online, Facebook, Twitter, Instagram, ano pa dira? Do kadamo-damo subong, Google, ano pa dira? Sa Facebook subong, amo gid ang grabe nga viral subong. Ang pag-viral sa isa ka information nga gintawag naman gani isang DOH nga misinformation, amo ning pagkatapos nga ikaw mabakunahan, makompleto ikaw sa bakuna, after duha ka tuig aksyonan, pwede ikaw nga mapatay. Action firing line. Sa sining bakuna nga ini. Amo ning viral subong sa social media, which is amo ni ang naghatag naman liwat sang kahadlok sa mga utod naton, kiti sinamang gusto abi nga mapatay. Action firing line. Kung isa damo gambal nga mahadlok kay mong patay man, no? Ti ano kay patay kay mo ya? Ako ay do ka ipokrito nga style kay nga bisan mapando lang kamo ganida, sakit na ganiga, agay-agay ka mo ina pang mapatay. Action firing line. Oo, damo na bini, no? So maghambal ang iban, damo na gid mahambal nga ti patalang ining ara sa social media subong. Dasig pa niyang social media maglapta sang sa radio stations like Action Radio kay ti kami ang amon ni Fox ang ginabasihan namon tudtuod lang nga balita. Kag antes kami maghambal diri dapat sigurado ti ining pagbutang sa social media kadasig lang ni maglapta, share lang na dayon mo. Although nga ti damo gambal nga fake news ina siya, pero nagadulot sang kahangawa sa publiko. Action firing line. Subong nga gabi makaksyon tuldukan ta ini. Tuldukan ta ini paagi iya sa aton sini nga resource person, mga eksperto kag gatuon sini makaksyon. Pero way ko nag-encourage sa inyo kung paano nyo gid ini ihangpon mga kaksyon. Nagadepende gihapon dira sa inyo kung mapati ka mo ukon sa indi, pero gusto ko subong nga gabi ining naga-viral dira sa social media, mabuligan ka mo pahangop kung ano gid bala ining nasambit iya nga fake news nga ining inahambal nila. Action firing line. Salamat gid paring Christian James Binares, no? Kay Biri Kadasig. Thank you, kid. Ara sa aton sini nga linya. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Dr. Mary Jane Juanico sa Department of Health Region 6. Doc, good evening. Good evening, sir.
Aha, salamat sa time diri sa Action Radio Bacolod, ma'am. Doc, gamay malaning amon na ining nagalapta subong sa social media nga kon mabakunahan ka imo iya inang after 2 years mapatay ka. Doc, paki-explain bisa amon iniliwat bidok anong sitwasyon tani subong. Although nga ini damo naghambal nga fake news pero kadamo ang iban nga daw nagpatiman nga nagkahangawa na hadlok na gid. Doc. Yes, sir, no? So far, sir, ang ini nga mga kasubo nga mga social media post, no, gina-flag natin as a fake news. As of this time, wala man kasi may makahambal, no, kung ano ang posible nga mga resulta, no, sang aton nga ginaobra nga vaccination. But of course, ang isa sini nga mga ginatanaw natin is that it will really decrease, no, the number of our COVID patients and of course the severity, no, sa pag-aagya natin nga COVID nga disease. So ang bakuna ginaobra na siya o gina-develop na siya protection, no, against sa aton nga disease nga specific na disease nga ginahatag ina. So least likely, no, ang kausa nga mapatay kita sa aton nga mga vaccines. So subong nga gabi liwat suliton ta halin mismo dira sa DOH sa Region 6 ini nga mga misinformation gid lamang, Doc. Damo sina. Yes, sir. Kag pero dira sa inyo naglabot man sa office nyo, Doc, ang ining information nabasa nyo man eh. Well, so far, sir, in particular, ang amon nga specific nga post nga in 2 years daw wala niya nakalabot sa aton nga nga mga information. But we know nga mas dasig maglakta ang mga fake news natin over social media. So we always remind our general public na ang isagid nga solusyon naton para nga ma-counter natin ang aton nga COVID-19 is really alamin ang totoong impormasyon, no? So isa na sa ika-4 na panugda sang aton nga bida solusyon nga mga panumdum, no, sa general public natin. Okay, medyo madugay-dugay na gid man ang pagbakuna diri sa Pilipinas. Nag-umpisa kita mga Marso at tumo kung di ko magsala or Pebrero pa lang nagaamat-amat na kita diri. So far, Doc, may mga reports kita from your office, dira good office, abi ba si Way Kalambot sa amon diri, Region 6 lang or bugos nga Pilipinas nga may nagkalamatay sining bakuna nga ini, Doc? Again. Well, so far, sir, as per causality assessment sa aton nga National AFI Committee, no, and as cascaded man sa aton from our national office, no, wala pa man sa may nakitaan diri sa Pilipinas nga nagkalamatay nga natungod, no, sa aton nga COVID-19 vaccine. Aha, way man gani ko kabasa kag kabati man sa balita. We don't know lang basta way kalambot diri sa amon. Hinablang after sang completed ka na sining vaccine, may mga adverse effect abi nga ginhospitalize ikaw pagkatapos may mga lain gid nga nagkalahinabo si mo so far, Doc. Well, may mga expected din kita, no, nga mga adverse events following immunization. Usually, amo ni ang mga gataas BP, nagahilanat man sila, no, or may ginabatsag nga local pain, no, at the injection site. But these are very common symptoms, no, that can be attributed following our immunization. Okay, sige, Doc. So far, Doc, inang ginatawag naton, anong epekto ay hansin sa paglantaw nyo sining nasambit yang mga fake nga mga information dira sa social media? Yes, sir, nag-a-affect target ini sa aton nga vaccination campaign, no, because may mga iban nga supposedly mapabakuna na sila, but because of this circulating fake news, no, nagapangduwa siya sa vaccination naton. And the more nga madugay kita makatapos ang aton nga vaccination and maka-complete, no, sa isa ka herd immunity nga ginatawag naton, the longer, no, nga magasuffer man kita sang COVID-19 naton. So hambagan sang aton nga pangulo pag sang aton man nga mga leaders, no, nga nobody is safe unless each and everyone is safe, no. So dapat ma-ensure naton nga safe gid ang tanan through vaccination, agud nga mambal man naton nga safe man gid ang aton nga pungsod against COVID-19. So Doc, sa nakita ko ning pag-viral sini mga 1 week pa man lang sa akon pag-check, I don't know lang, may mga pag-decrease na, ma'am, na Doc diri sa aton sa Region 6 sining nagpabakuna abi regarding kay nakabasa sining information, Doc, sa inyo paglantaw. So far, sir, wala man kita sang datos as to the effect pa sang specific ni nga specific sining media post. Mo nang maayo dira, no? At least to tonight, Doc,
Why nagin man kami sang gusto pag ipamangkot, may gamay lang ko nga isingit, abi. May na-detect ang DOH Region 6 nga bago nga variant, Doc. Ano ini? So far, sir, wala kita sa bagong variant, no? Detected din sa Region 6. We have sent 261 samples sang aton nga mga local cases diri sa Region 6 coming from different laboratories all over the region. And so far, wala mas may nagbalik sa aton nga nag-positive for any variant halin sa mga local case natin. Kay siyempre nagakahangawa man kita sa aton sining sitwasyon, at least masanagan ta subong gabi. Pero ang Bacolod subong kag Negros, daway ga pabilin, way nagauntat sa 3 digits. Anong pinaka-latest ninyo nga mga information, Doc, nga nabaton dira kon nga daw wala untat ang pagsaka sining numero? Well, for once, sir, kinanglan diguro ang mas stricta pagid no nga pag-implementar sang aton nga prevent, detect, and isolation naton nga mga strategies, which is really being led no by our local government unit. And especially man no sa aton man nga mga general public, amo na gani nga bisan MGCQ ang status ng Negros and Bacolod City, matingwaan man naton no kapag limit sang aton nga mga paglagaw-lagawan na, especially that we really have deficiency now in the number of hospital beds. Mas madamo kita sa makikita subong nga may mga simptoma, and worst case syempre may mga may mga patients kita nga may mga comorbidities or mga vulnerable no nga nagakalamatay because of COVID-19. And hopefully ang aton mga general public, kung wala man kita sa mga essential needs no kinahanglan gid magwa sa aton mga panimalay, magmahimo nga magpamuyong lang sila anay sa ilang mga tagsaka panimalay. Doc, I'm sorry gid kay nagsulod bag-o gid lamang ang information. Actually, I understand that dira naghalin mismo sa inyo. May na-mention diri, Doc, nga bag-o nga variant sang COVID-19, amo ning 3 ka kaso sang B.1.1.7 alpha variant of case. Tapos may pagid sang B.1.351 beta variant, Doc. Ara ni Doc? Well, we have received, sir, may ara kita sa mga kaso sang mga alpha and beta variants naton from our OFWs, but upon entering nila sa aton sa Region 6, negative na ini sila sa aton. Tika, very good. Namo nang maayong balita pagi, Doc, no? Kay delikado sa mga new variants nga ini. So negative na nislaway na ta dapat sang kahangawaan sini Doc sa sinema tinion so far. Yes, sir. Doc, going back gamay lang gid ang panugyan mo sa gusto magpabakuna regarding sining fake news before kita wind up, Doc. Go ahead, Doc. Yes, no. So ang aton nga mga tagsaka local government unit no nagapaniwagid nga mapataas dito mapadasig nato ng aton nga vaccination nga activity, inibulig naton no para nga mapadasig man natin makauntat ang transmission sang COVID-19 naton nga disease no sa bilog nga Pilipinas, most especially diri man sa aton sa Region 6 no. So ginahangyo gid naton no ang tanan nga kutob sa malabutan sang aton nga vaccine, because as of this time, sir no, ang aton nga bakuna hindi pa gid man amo nakadamo ang nag-abot sa Pilipinas, and whenever we have vaccines na gina-prioritize gid naton subong ang aton nga mga A1 no, ang aton nga mga frontline healthcare workers, aton mga senior citizens, and ang aton nga mga adults with comorbidities. So once we have available na nga vaccines na madugang-dugangan na ini, we can move on no, with our A4, which is our frontline economic workers natin. So kabay pa nga makapabakuna kita no, whenever you are given the chance na mabakuna, i-avail sa gid ini. Doc, pasensya gid, Doc, may bag-o naman nga idugang ko lagid, pasensya gid, Doc, kalagsama lang ko interview sa ibo, no? So ining tatlo ka mga OFWs, hindi na negative na sila. Ano na nila, Doc? Nakapauli na nila puloy? Ano kung naka-quarantine yapon sa Falis facility? Ano nga sitwasyon, Doc? Yes, sir, no, ang ilan nga positive genome sequencing nag-abot sang Abril pa, no? And they were tested last March pa. So April na nag-abot ang ilang results, and they were able to go home na even before pa nga nakasulod ang ilang results, na nakakompleto na sila isang ilang mandatory quarantine. Kung 4 cases gali, so secure na ta, Doc. Okay na ta sini. Okay, yes. Na gid. Sige. Yes, Doc, salamat sa mo time. May gabi mabuhay ka, Doc. God bless. Thank you, Doc. Thank you so much, sir. Good night. Thank you, good sir. Action Firing Line. Si Dr. Mary Jane Juanico makaksyon sa Department of Health diri sa Region 6. Amo na ang pagklaro naton kay
text kag chat lang sa mga gusto magpabakuna, duro nagapinamangkot sa aton. Tinga confirme sa bat, hindi ko eksperto, wagi ko ideya. Hasta malang ko gani sa basa, madakag tanaw sa social media, kundi ako minsar man tadalom. Action firing line. May mga explanation na actually nga aton sila nga DOH dito sa national, pero ina mabasahan sa mga balita national. Tonight tiara batian yung why sang kamatuuran ina, no? Nga mga balita, mga kaksyon, but again, ako mismo wagi ko ya to tali 100% naga-force na sa inyo nga hala pabakuna gid kamo kay amuni mo na nakadepende gihapon ina sa inyo sini kaugalingon mga kaksyon, but ang importante nga nakasugid ko sa inyo nga fake news ini nagalagaw nga bakuna nga makapatay sa sulod sang duha ka tuig kung mabakunahan kamo according to the doctor mismo. Action firing line. Para klarohay kita, no, ining variant nga bag-o na naman niya according kay doktor, why na niya kuan na ni kuno secure na ni na negative na ni sila. Ining pang mention ta bago gilamang 4 ka mga kaso sining new variants diri sa Region 6. Action firing line. Lasit 38 na sa aton sining nga pagpangalagad suliton talang liwat. Ano man ang mabasa ninyo dira sa social media nga wala sang sigurado nga source kundi naghalin ano ina nga entity abi sang manugbalita o kung ano nga sitwasyon, ayaw jud kamo pamati sina, ha? Mas maayo pamati kamo di sa Action Radio, basa kamo sa page sa Action Radio kay dira sigurado ang mga balita dira mga kaksyon. Action firing line. Sige, may nagapinamangkot action inday anho kundin kuno ang sunog. Sige mga mangutana ta diha. Action firing line. Ang nga bahin sa aton sila nga pagpangalaga dulong sa aton sang DTX 500 capsule. O galiyon na pag-inom sang DTX 500 capsule nga may 3 ka anti-diabetic properties, charntin nga nagapanubo sang glucose kag visin nga quarantine facility diri sa syudad sa Bacolod nga ginareklamo sang mga gin-quarantine dira kay sa pagkadamak. Action firing line. Sa pagkahigko nagasuk pasensya sa nagapanihapon kay nagasuka-suka iya ang na-quarantine didto. Alang nga di magsuka-suka Action Oliver nga, portis pagkarigkam iya. Sino man nagpreparar sini Iran? Bangod lang naman nga isolation or quarantine facility ina hala pabayaan ta na. Action firing line. Karon kay pakita ko sinong videos, pictures kag iban pa sa aton nga pagpangalaga diri gid lamang sa Action Firing Line la 7:39. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. This time check is brought to you by Neurobion, helping through heroes by nourishing nerves. Vitamins B. May gabi lang kay Barrio Garay, may gabi Action Bray, monitor kami di Barangay Pandanon, DSP. Rosemary Kabugwason, good evening Action Bray, watching from Cubay, La Carlota, Sinueme Ali Andalahaw Al Zaibar. Good evening Action Bray, watching from Barangay Mandalagan. Sige. Emily Puras Sordilia. Good evening Action Bray, taga DSB Subong Ari di sa Bagwa. Sige. Jocelyn Libon Dispuho, Rodjen Basa, good evening Sumbray, watching live at Chanay Pier, India. Tamiyaw ko lang pamilya ko dira sa Villa Estefania Subdivision Phase 1. Fortune Town ba? Tupaday kita? Sa Piak Aqua, no? Alex Montesa, of Daman Palihog Sumbray, ang pamilya lumugdang sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, madaghang salamat. Madamo gid nga salamat. Junior Mainit Rihon sa Barangay Bunga. Rochelle Fulgencio Susana. Good evening, Sumbrayan. Palihog patamiyaw lang dira sa Barangay Malingin, Bago City Family Susana. Monitor lang kami Barangay Pandanon DSB. Barayuga, salamat. Sige. Philip Laurente sa Minuyan. Joel Ilib. Action Brian may gabi. Monitor lang ko din. Daghang salamat. Alma Agravante sa Bater. Leticia Pastrana. As usual, ga-monitor every night sa imo, daghang salamat. George Gargasiran, Milail Oligo, 24/7, no, nag-monitor, salamat gid. Ann Villaviray,
Good evening man sa tanan imong listeners. Correct. Daghang gabi diha, daghang gabi. Daghang salamat Jod, may gabi pod. Bon Ignacio nagamonitor man si Bon Ignacio sa La Carlota. Rogen Basa, salamat gid. Yvonne Boyshare, good evening Sumbray. Dan Sharing, salamat. Paki-share man sa ibanda. Milail Oligo, Paliyog Tamyaw, Vanessa M. Mayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Montesa, greetings halin kay Milail Oligo. Nonoy Dilicano, good evening sir, sagi sila order EO nagagutok manog baligya sa Libertad Central Market kag Burgos ti ano mahambal sa mayor ta nga ginatulirar ni ambot ano na to di nang task force disiplina. Leah Lorayna Rakim sa Kabankalan, Bantayan. Ba, kumusta ng Bantayan? I've been there siguro mga 2002 guro. Nakasuroy ko na sa Bantayan mo. Nakakanta pa ko na gani. Christine Minies Villalubos Araman, Alex Montesa, surprisean ogin mangin effective ang EO ni Mayor bahin sa restrictions sang mga vulnerable seniors. Ano ayhan mangin pinalidad ang mga 18 below nga hindi taga syudad, cover man ni sila sa mando. Basta ari kas Bacolod. Oo. Check ta na karona. Thank you again. Jenny Flores, good evening Sir Bry. Watching lang kami sa program mo at makita namin ang pugi to laughter mo para kami matatawa din. God bless and more power to your program. Daghang salamat. Ang kadlaw ko gid kuno Noel Amar, Sir Bry, tamyaw ko ang friend ko na si Vanessa Mayo, Jinky Dialagdon, Milail Oligo, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Noel Amar, thank you again. Alex Montesa, Suzette Alunan, Madam Elizabeth Malaka Gamala, nagamonitor man, God bless sa imo ma'am. Araman si Rosalina Arellano Espadero, Julius Rainer Istares, sa mga mall subong may ara pagidman gapang vaccine action bray. Nakaparegister na kami online and even sa barangay survey nagvisit sila sa house mga 2 months ago na. Naka-fill up man kami sang iya ka barangay as advice sa media mainstream. Ma-wait lang sila email or text na. Ang problema di sa aton sa Pilipinas subong bisan diri sa Bacolod kulang ang bakuna. Ang pangbakuna dasig lang na tani problema wala sang ibakuna naan. Joby Monares Araman, Francisco Guangco, Hilda Catalogo Vicente, nagamonitor man sa Manila, Mandaluyong. Thank you again. DJ Juna, patalang naman. Victor Tugap, nagamonitor man ang Tugap family. Lito Secundes, Action Bry from Riyadh, Case A, dami kalukuhan pag fake news pang gulo. Vladimir Burgos Lupes, good evening Sumbray, ang effect sa parents ko after sang bakuna, naghilanat sila pero nadula man lang dalaguro sang bakuna. Amo na ko ng mga adverse effect mo. JM Villarosa Silitnab, evening Sumbray, watching from La Carlota. Pilton Lipurak, Sumbray, diin tamakadto di bala sa Alikabok spa kabalaka nila ako Action Bry. Naka 1 dose na ako sa 17 to dose na ako para makapuli ako Bacolod Action Bry. God bless na lang sa tanan. Bati mayo gid. Si Louis Aldas Senior Araman sa Manila Joy Francis Paniega Action Bry, good evening. Kahaladlokan ko ni-analyze from China mostly ang bakuna. After 2 years basi take over nila ang Pilipinas. Ho. Kung mapatay ang mga tao, just a reaction based on the news. Thank you. Okay, good sir, no? Sino bing hindi mahadlok sila ng mga balita man? Galing kiti ining nagpatangda sa social media, dapat nagpa-interview man sa blas media man, nga muna nabalaan niya inang mga elite man blang media bla. Pariyo sa mga GMA, mga ABS, kung dito gid man ni nag-start sa Manila, abi, kung ano nga madlagko to nga mga radio stations. Iway tabi kakita gini sa kwan mo. Alex Montesa, Sir Bry, greet ko lang si John Robert Ronquillo, Miss Julian Insular, sang RTC Talisay, thank you gid. Si Yo Valiente, Nabaliska di Insunog Subong. Wala sunog action Why? Roger Regala Araman, Rochelle Evangelista, Suzette Alunan,
Si Manong Jomarira, Doc, evening Sumbray, watching FB Live here sa Salerno, Italy. God bless and stay safe. Pagkalayo na si Monong ba, wala kita ka pangapi ba? Sige lang, daso na, pagpuli. Halong ka na nung. Rodora Shoko Aragoy, nagapanyapon, gig kami subong. Suka pa more. Pasensya. Alex Montesa, palihog na lang ko greet sa kay Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota. Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, Jinke Leilagdon family sa DSB, kag TFC, madamo gid nga salamat. Donald Malagara man sa Antipolo, salamat gid, no? Roy Olaguer sa Olongapo. Dads Aberia, good evening. Na maunod topic mo subong. Barangay Sumag kami. Salamat gid sira. Among ginanamian ko may mga appreciation. Mas paundon pag ginaton daso na. Saldi Riston, nga monitor man. Si Sir Barayoga, Puerte Taba, James Man ko eh. Okay, sige. Kativer, Alma Agravante sa Bater. Rosalina, ako na vaksina first dose, hindi ka mahadlok sa bakuna. Ang hadlokan mo kung hindi ka mabaksin, kay delikado kung matapikan ka sang virus. Nan. Marlon John, where ang sunog sa Bacolod, damo, bombero, circumferential room. Oo, may check naton abi. Do kadamo gid nga nagapamangkot. Dali gid lang. Thank you gid ha. Okay. Si Marlon John. Sige, check na muna. Nico Di Binagracia. Good evening, Sumbray. Watching from Japan. Greet ko lang akon family sa Cadiz. Family Di Binagracia. Happy 35th anniversary sa amon company at Sumbray. Yokogyo Company from Japan. Thank you, good and more power. Bauti mayong suri-suri mo da sa Japan. Arigato! Marley Gonzaga, Araban. Aming gabi ak Sumbray, may mga allergy gura. Hindi pa mabaksin. Sige. Relax lang ko gamay. Mapawayway lang ko sa puwa ko. Balik ko digidugay. May mga interesting news kita karon ha. La 7:49, mga kaaksyon. Nga vitamin D3 supplementation. Kagang ining mga pasyente ang naghalin sa masobra 12 ka mga pungsod lakip.
sa nga punggod kagiban pa nga mga problema external. Action ng DPWH tama na gid ka active, no? Mag-traffic adlaw-adlaw. Okay. Adlaw-adlaw na gid kaluluoy lang mga driver sang dakpanay. Ang DPWH. Sige, gets ko na bi karon be. Kung hindi ko makwat, no? Evening Action Bri, pa-monitor kami diri sa Purok 1, Barangay Nagasila, Carlota. Si Mercy kag Boy Salmoreno, si Dolor Catinoy, Esther kag Carlos de Los Santos. Salamat. Action Bri, ang gabi lihog lang ko tamyaw kay Dudet Damires sang Himamaylan City, Toto Marcon gali niya. Sa Barangay Bunga DSB. Bao, salamat. Mangkot lang ko Action Bri kung pwede ang mass gathering sa Airsoft. Kay diri sa amon sa Sumag kada Sunday may gagather diri tag 60 plus wala pagamask at hindi kiti dawo man sa gyapon. Sa din dapit sa Sumag na isugid ang lugar kay pakadtuan na nato sang task force disiplina. Action firing line. Damo pa ni gyapon gali tumpok-tumpok. Hindi lang airsoft kay ti kadamo naman sang mga binulangay, mga social gathering kaon-kaon, inistoryahan ay kutso-kutso. Action firing line. Kung ano na lang. Amo ning rason kung nga ang Bacolod subong naway ginauntatan sa nagasaka nga COVID-19 cases. Ti subong nga adlaw ang syudad sa Bacolod mga kaksyon. Sobra naman gatos ang resulta nga ginpagwa naman sang Department of Health na naman ambot kon san-o ini magtalalagam tanan-tanan. Subong nga adlaw ang Bacolod may ara sang 99 na ang Negros Occidental 159. Nagalulag sanay lang sila. Ang Iloilo ganiho City 105. Ang province sa Banya 78 mga kaksyon. Amon la solito naton ang local case subong sa Bacolod amon ning 14 daghanagid. Ang mga OFW, mga apor, why na? Tag-isa, duha, tatlo. Action firing line. Nagasala kita sang una last year, nagasala kita nga may ara sang OFW nga nagpositive. Pero why pa nakapauli sa ila sa nitag sa kapuluyan na subong ya, gatos-gatos local case ni tanan-tanan, ara subong nagalagaw-lagaw. Action firing line. Si Mayor Bing Linardia, ginbag-o na naman ang curfew. From 11 o'clock sang gabi, gin-isdog panaog sa 10 o'clock to 4 sa kaagahon. Galikid, bisan ano mo na nga liwat-liwat sang curfew mo kon damo dungol gyapon kag kulang sa enforcement action Oliver? Ay, why gini? Action firing line. Why gini gyapon? Hasta san o kita nga mag-inamong sinidis Bacolod? Pating binaklanay sa mga ilimnon, may mga changes dira. Ang pagwaon sa puloy-an 18 hasta sa month old nga kabataan. Hindi pwede kagwa na naman. Kag ang 65 pataas. Okay gid na. Pero kung hindi mo na sila pagbutangan nga may mga nugsaway ang iba niya mga kapalboms gid ya. Action firing line. Ting iban nga nagaululubras Bacolod Direction Deliver, 15 anyos gaguluwa na iya. Pangabuhi way kwarta mo. Ti paano tanabi? Siguro tunan pagitudo kung dapat ang paghimuon, no? La 7:59 na. Action Brian Warden. Action firing line. Si Rene Pastidio, naga-monitor man sa La Castillana ang Pastidio family. Rene Boy, salamat gid sa Cebu ni siya. Si Sir Jerry Aziro Jr. naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Si Vladimir Burgos Lopez. Evening Sumbray, greet ko lang Mama Winnie Burgos sa Biscom Binalbagan. Always naga-monitor. Sige. Salamat gid. Sige. Diri kita mga kaksyon kay nag-message sa aton sa Action Radio Bacolod ang na-quarantine
sa isa ka buluthuan diri sa Bacolod nga ang ila sining ginatiniran subong sa pagkahigko nga buluthuan. Action firing line. Hambal sang nag-istorya sa aton, siya daw hindi man kami gintratar sang bayad man. Kag hindi man nila gusto Action Oliver nga mag-positive ni sila mo. Dibla? Sino may gusto mag-positive kag ibutang sa isolation facility or quarantine facility man? Kay bisan dira ka lang sa kwarto mo, di ka magwa sa tag 2 to 3 days. Do ginatutdan ka na kay ara kasulod sa kwarto mo, halos tananti. Kita tanan, sa mga nagpositive da, hindi ni sila deserving sa sining kaso ngayon or ining balatian o virus ngayon. Action firing line. O galing kita mo nagkakatabo subong sa aton sa kalibutan, hindi malikawan nga kaangay sini. Ti ining subong nga nagkala positive ara sa quarantine facility nagreklamo nga daw hindi gid maayad ang ila sini nga sitwasyon, ila binagid sa ila sini nga comfort room. Action firing line. Para magkumpleto ini abi silang pasaysayon naton, no? Silang pasaysayon naton kung ano nagkalahinabo sa ila kag ipalabot sa natungdan nga personalidad. Pag-intindi ko, nag-hikotar sa mga quarantine facility si Councilor Renisito Novero. Hindi man ko maghambal nga pawala ini kay gatrabaho gid niya. The only councilor nga may edad-edad na nga nag-umpisa si COVID-19 Action Oliver, naga-intra ni siya sa mga aktibidad ni COVID-19 sa Bacolod. Action firing line. Cindy Rojas, Israel Salanga, Novero, Baribar, amo ning akon mabatian mga ngalan kon COVID-19 mo. Basi, why ni ma-check sa mga tao pag hindi man gid guro pwede nga sa Novero sa kalibot sa mga quarantine facility. Adi may mga men ini siya, no? Amo ni kalahinabo, oh. Higgo. Action firing line. Positive na danang tao, nagalibog na kung anong pangabuhi sa pamilya niya, anabilin sa puloy-an nila, tapos butangan mo niya sang dutangkal ang sitwasyon sa ilang ginatulugan. Action firing line. Ara na sila aksyonan. Sige. Online sa firing line. Ang aton sining resource person tonight, amo ning tagreklamo lang imbutang ko nga ngalan. But I have the kompleto nga ngalan nila dire. Para man sa protection man nila Kaya iban gani mag-positive da Action Oliver, di gid pagisugid bisan ano nga purok. Ambot kun nga ang ginatago ini kay hindi man ni HIV. Di ba ni kahuluya, di bla? Oo, pero ginatago. Galing kay para sa protection man sa aton nga resource person, tagreklamo lang ibutang ko de. Online sa firing line. We have on the line sa tagreklamo naton, sir. Good evening. Live kita sa Action Firing Line, sa Action Radio Bacolod, din sa Action Brian Morden. Action Brian, mayong gabi man sa tanan nga mga pagpalamatics ng imo programa nga firing line. May man ni si sir kay gin preparahan niya gid ang pagka-positive niya pagdalay sa quarantine facility, binitbit niya man radyo niya para makapamati sa Action Radio. Sir, una sa tanan, sir, positive ikaw or ano nga sitwasyon si misis mo? Actually, Action Brian, in good faith, kumo si Mrs. sa results sang iya swab nangin positive, kag sa amon dira balay nga ginatiniran duwa man lang kami. So pagkabalo sang barangay nga ang result sang swab ni Mrs. from Red Cross nga positive, gin contact kami sang barangay. Okay. Kag gin pabalo kami nga dapat matransfer kami sa quarantine facilities kay according sa mga personnel sang barangay nga nagpabalo sa amon, may executive order na kuno subo nga hindi na pwede maka-home quarantine. Okay. So, in order to follow the protocol of the city, wala kami siyang mahimo. Okay. Actually, nag-apilar kami sa ila sa barangay na kung tani, ma-home quarantine lang kami kay may idea na kuya regarding sa quarantine facilities na dapat negative impact. Dali lang gid sir ha, pasunuron ta lang. Nga agin swab si Mrs. mo ganit sir? Kay sa ila ulubrahan, may
nagpa-swab, so ang result positive. Okay. So in order for them nga hara sa sinangobrahan ma-secure, Aha. gin-order sang ila manager Mhm. nga ang photo of close contact sa tong nagpositive Okay. i-undergo sa swab. Okay. So nagpa-swab siya. Automatic, gindala ko siya mismo sa Red Cross. Ako yan nagdala sa Red Cross. At least may inisyatibo ka mo. Okay, dayon. So, pagkagabi isang, I think, Wibis, nag-abot ang yes swab result na ako na. Positive. So kay positive ikaw, ang close contact yun na naman sa inyo puloy-an, automatic ano man dalon kagin man tani or why kaya labot? Actually, cordon na sang barangay ang amon balay. Okay. Supposedly, hindi ako yaupod. Aha, okay. IT, under monitoring pa man ko, POM ko na. Okay. So, since nga na balaan ko ang sitwasyon sa quarantine facilities, I know nga si Mrs. hindi wala siya valid peace of mind kung dito siya. Okay, duwa man lang ka mo, no? Oo. Okay. So, ang ginhimo ko, ayo ko na lang sa barangay nga kung pwede opdan ko na lang siya. Okay. So, naghatag man sila approval, nag-decide kami ni Mrs. na magkadto na lang dire sa quarantine facilities. Okay. So, I think daw gintugot na lang man Ginoo sa biro sang Ginoo nga makaupod ako dire para makitaan ining sitwasyon sang kauturan taman nga ari na di sa facilities nga nag-antros Sige, before kita mag-proceed dira, pag-abot nyo dira, sir, anyways, saludo ko si mo, sir, no? Kay nabalang action Oliver nga tawag nga palangga mo blang asawa mo, bisan ano magkinaano of the night nga duwa, no? Okay, hambal ng positive kuno dapat hindi ka palapitan ni. Processor nag-upod gyapon, isa ka mo ka kwarto da, sir, isa ka mo ka room. Paintindi ko lang yan sa mga may pagduwa-duwa parte sa positive, no? Nga nagapalamati. Ang COVID ni pagtilaw lang ni sa kabuhita. Hindi niya amo ang makakuha sang kabuhita kung hindi pagitugot sang Ginoo. Sige. So, dira sa room, sir, duha lang ka mo ni Mrs. mo. Bali-ari kami diriya subo nga duwa. So, ang natabo, pag-abot din na inamon sang dali lang gid, sir, no? Sir, dali lang gid pasunuron ta, sir. Sa isa ka kwarto sang bulutuan, gin-divide pa gini. Gin-divide ini. Oo, sir. Bali, ginbutangan lang isang green nga curtain nga tila. Okay. Hindi iya kay daw mga plywood, abi? Hindi? Kortina lang? Hindi. Duwa ka kortina nga ang sentro niya may gap siya nga pwede kakalusot-lusot lang. Pwede ka kasuot-suhot das kilid tunga gali. Sa tunga may alagyan, balik ginbutangan gid siya gap. Okay, sa piyak nga porosyon sang kortina duha ka mo ni Mrs. mo. Ang sapiak naman to nga kulo kwarto kay tigin tunga sa duha may positive man to? Oo, duwa man sila dire. So upod namon sa kwarto. So apat kamo tanan sa isa ka kwarto. Yes, sir. Ang buot silingon ko mga listeners naton nga isa ka kwarto, isa bla ka bulutuan nga kwarto da, four corners bla. Gintunga pagin sa tunga kay basi bla magsala kamo da nga ginhimuan nila nga duha ka kwarto na abi sir amo nang sitwasyon, no? Damo sina. So, pag-abot nyo da, anong kumusta ang sulod sang kwarto? Limpyo man, plastar man, may mga bangko, anong sistema? May katre? Pasensya lang gid nga mahambal ko ang go ahead, sir. ha. Sige, sir. Pag-abot namon dire, brown out that time kag tungod grabe ang ulan. Okay. Mga san oto gani, sir? Sabado sang gabi. Okay. Mga alas 6 siguro. Amo gid tong pagbuhos ng ulan gid. Oo. Actually, dugay-dugay kami nakapanaog sa ambulance kay tungod sinang grabe nga ulan kag pangilat. Tapos, dugay pa ang nurse nga nag-assess ang isang barangay nga nagdala di sa amon, dugay pa nga nagbalik sa ambulance nga ginpayungan kami kag nagsaka di sa amon kwarto. So pag-abot namon diri sa amon kwarto, kumo brown out, wala namon na talupangdan na pertigali kahigo sa ang palibot. Okay, mo kaluluoy. Tapos wala pa di folding bed. O kung nga mahigdaan namon. Uy. Ang natabo, mayo lang kay may isa ka
maluluyon man nga tao nga nagbulig pataka di sa amon mga dala, ina siya naka-quarantine man na di siya sa dalom ha. Ginkuhaan niya kami sa piyak nga kwarto sang duwa ka folding bed kag ginhatag di sa amon para maisdaan. So, mo to sang gabi nga ina, bangod brown out, tulog lang ka mo, way ka mo kabalong palibot nyo, medyo rigkam gidili. Daw mo sa sitwasyon. Bali, sang daw naglawig-lawig ang simpo, nagsiga gid man to ang suga, sir. Okay. Pero, hindi kami makasure kung ang folding bed nga ginigdaan namon, bali, gigwaan na ni isang nakatapos na guro di quarantine. Oh, okay. Wala kami kahibalo kung na sanitize. Ano tsura sang katres raw? Folding bed lang ito. Folding bed rather. Folding bed. Okay, sige. Tapos, pagsiga sang suga, dito na kag na kalupangda namon ang perte ka unsanitary nga plastada gid isang quarantine eh. Uy. Damo-damo galinapta nga upos. Uy. Ang mga pasiyo di sa mga soft drinks, ang mga styro nga ginabutangan sang pagkaon galinapta. So gasakot lang man di saka bi ang ido kag kureng. Ay nga sitwasyon naman. So in short, sir, way gid ya malimpyuhan ini. Way gid ya malimpyuhan. Sa mga prueba ko dira, wala gid eh. Okay. Pero pag sulon nyo, may nauna, sinong una sa inyo? Ang nang tupad nyo o kon ka mo? Bari na ni sila di nga daan, I think mga 3 days na siguro una ni 3 sila. days. So galalain man ni sila nga gapanugid sa amon, kay sila naman na di ang naninlo sa mga iban galinapta nga mga upos. Grabe. Ang nagsulod lang sa mind ko kay hindi bala quarantine facilities ang mga naka-admit o kung ang ari diri gatiner, hina ang pulmonary. Correct na, oo. Di nga ginaalaw sa authority ang pagpanigarilyo. Tsakto, kid. Husto. Kay number 1 niya to, Action Brian, kontra ko gidya ang aso sang sigarilyo. Kay once makapanimaho ko sina, gasakit ng ulo ko at tapa na pagkadason ng adlaw. Aha. So anong ginhimo niyo sang gabi na mismo, sir? Nang limpyo pa kamo or naging pabuwasan nyo na lang? Bali, ang ginhimo ko, ginabot ako sang akon call of nature nga mangihi sa CR. Oh, sige, okay. Pasensya gid sang alamati nga nagapanyapon. Okay. Dito kag na tampad sa igtulolo ko ang kahigko gid. Sus. Sang pasilidad. Grabe gid man tod mo, kit-an ko ding litrato nga padala mo, sir, sa pagkahigko gid man tod mo. Pasensya gid, no? Ang isa pa gid Action Brian. Nga gusto ko man kung nga agin palabot ko ini sa inyo kay nagasalig ako nga matagaan yung man aksyon nga makalabot ni nga bagay sa otoridad o kon sa LGU sining quarantine facilities day. Ang ginabutangan pagkaon nga lamisa ara lang trabaho sang hagdanan. Okay. Lapit kayo sa CR. Why man limpyo? Very wrong with kayo nga system. Grabe to, no? Kita ta dito mo. May tubig man kabada, sir. May tubig man. May tubig. May ara ya tubig. Pero kaina ko lang na talupangdan nga kung mag-ground out gali hindi man magtubod ang gripo. Okay, may connectivity ni subong si Sineco kag si Basiwa mo. Ay, okay. Tapos ginkuhaan ko sa picture ni Mrs. Naghagad man siya sa akon nga mangihi man. Okay. Dito, kapag abot niya pagkakita niya sang sitwasyon pasensya, galiwat sa nagapanyapon Luon, naghaлагigwa-ligwa. Sus ko. Tungod sang kahikoon. Lawagon ta na lang niya. Ara ka mo, sir, sa Handumanan Elementary School. Yes, Sir Brian. Duwa na da ka elementary mo. I-check talang kon sa 1 ka mo or 1 action Handumanan Elementary School 1. Daw amo gina. So subong sa likod gid nga side ang pinakataas nga building sa pinalikod. Sa sulod gid mismo. Sa sulod.
Aha. Susubong sir, mga aside sa inyo sa kwarto nyo, may sa ibang nga kwarto may unod man? May ara ang sa tambi dinamon, tatlo. Aha. Ang sapya, isa. Aha. Tapos sapya pag na isa man. Mhm. Ang sapya duwa pag ito. Okay. So, So, ang... in good faith, Mhm, mhm, mhm. ang ginhimo ko, pumunalukoy ko diya sa mga positive na ako na kaugdanan. Mhm. Kay kada sulod sa CR, ma-sense mo ba lang nga haluod sila? Mhm. Yes, yes. Ako niya, wala ko yan kangilag nga magtinlo sang kahigko di sang mga kaugdanan ko. Mhm, mhm. Gintinluan ko. Aha. Tapos, nagreklamo ko di sa isa nga nagadulong sang pagkaon sa amon. Mhm. Siling ko, ma'am, wala ka mo din sang utility nga gatinlo sang facility. Mhm. Siling niya, ang sabat niya sa akon, sir, kamo na da bahala, sir. Buka nami gisang ay ano ngalan niya to? Wala ko makuha, basta isa na di siya nagadulong sa amon sang pagkaon. Basi bumalik da liko kwa litrato abi kag ngalan kay palabot na dayon sa kay sa kwani sa syudad kay Sir Novero kag ganung concern sining pagkaon nga ini. At actually, Action Brian, matrace man na mo kung sino naka-duty kaina sang aga nga nagdulong sang pagkaon. Mhm, mhm. Babae na siya. Amo nang sabat niya kapag nami no do ka malta edukada man ni kasi babae man. Amo na gani ang akon, siling ko ang akon hambal dayon sa iya. Siling ko, ay ma'am, balingag na nga sistema ya. Ang tao, di nga ari di, para magpaayo. Aha. Parehas karon dito kay manang sa punta nga upod namon, may high blood. Mhm. Siya di paduko-dukoon mo sa CR matinlo. Grabe no. Mhm. Pasalamat lang kami gani, kay isa di kaya ay purpural pulyon, kay daw maayo balay ang magtatap nga klase sang personnel de. Mhm. Ang amon mga pagkaon, ginapamangkot niya nga kung anong hindi pwede. Mhm. Kay kami sa tutuod lang sa kaluoy sang Ginoo. Hindi man sa tinaga nga daw kung ano lang yung ara pagkaon, idasok mo dayon sa baba mo kundi kinanglan inabalang hambal ni Socrates nga let your food be your medicine and medicine be your food. Mhm. So daw medyo conscious kami sa pagkaon yung ginakaon namon. Mhm. Correct na ho. Mhm. Si Mrs. nga number 1 ang ginapakaon ko na siya kung gabi prutas. Mhm. Ako, hindi mo ko mapakaon sa kung ano-nalong. Mayo pa kaunon pa kung tinanok mataging kagamuti permi kay good pa ko na. Mhm. So si Corporal Pulyon, isa na nga naayuhan ko di ba lang personnel kasi may concern pa siya. Sang nagpangayo ko sa iya, sir, pwede ko kapangayo, sir, garbage bag. Mhm. Kay para ma-timos ko di ang mga basura. At the same time, hindi pa laptahon sang kuring kay kung masangkat ko ang garbage bag, kundi hindi na malabot man sang kuring. Correct na. Mhm. So, ang sabat ni Corporal Pulyon sa akon niya, sir, pasensya gid sir, kay wala kami stock subong. Ay, dapat di quarantine facilities kamo, may stock on hand kamo. May mga sunrocks mada sila padala, may mga ako ano da magamit nyo paninlo da, may ara da sila sir. Pasensya gid sir, kay sa ginhatagan ni nilang akit sa amon. Biskan gani tani pa briefing na lang balang abi. Ma'am, kung anong dapat nga ipang sanitize yung kwarto, ari lang di sa amon at doon pabalo lang kapag. Basi nadlocks labla kiti positive ka mo, positive si misis mo, positive ang gilistar da. Amo ginada nga rason siguro. Amo na rason. Action Brian. Pwede man na nga kuan no? Pwede man na nga rason, pero prior sa inyo tani pag intro dira dapat nalimpyuhan na ina no? Kiti gamiton mayhan kag dapot facilities nimo anytime na tinlo na di dapat. Kag dapat pag sulod nyo da ginmuno kamo nga paninlo gid kamo da ha tinlo na daan da kay kamo ga stay da hindi kami pwede kasulod kamo na lang tulo tinlo da. Pero sa case nyo sa pagsulod nyo higgo niya daan kamo sina. Higgo gid kayo Sige. Gabay pa matagaan ni action di sang authority na tagaya in charge sa LGU. Kay para ang masulod di dason nga mga patient o kung
positive, Aha. hindi naman magantos ang naagya namon di nga nakauna. Di na magdililigwa sa sitwasyon da. Aha. Kaluoy mo na lang sa mga kaupdanan ko di sa tutuod lang action Brian, naluoy ko diya. Sige. Kaya So, kung hindi ko ni siling ko, kung hindi ko ni pagtinwahan niya magtinlo, wala man sa isa kag-isa sa ila kaya na luod man. kay kabalo ko, ini sila tanan, stress man na sila sa mind nila, subong mo. Maninlo pa da sila nga gahuna-una sila paano sila nga mag-negative sa next nila nga swab test, abi? Oo. Amo gina-action Brian, Oo. isang gani si Mrs. Mental torture man sa sitwasyon di. Gani. At salamat na lang ko sa Ginoo kay daw gitugot man nga updan ko di siya para bisan paano moral support na lang. Mura. Pero kumusta na si Mrs. mo da, subong? Okay na? Actually, agong action Brian, sa kaluoy sang Ginoo ya wala gid man ni siya sang ginabatsyag pagsulod di. Okay. Pila na edad ni Mrs. mo gani? 49. Ikaw ya, sir? Pero naga-jogging pa niya halin sa magsaysay pa libertad. Paborito ko. Ikaw ya, sir, pala edad mo, sir? Sa kaluoy sang Ginoo nakalabot di man pa 50 anyo. Ate, may another pa na nga 50 gro, ayoon ta para makasintinyal. kung ano ang pagtugot sang Ginoo ya. Ay siya man ang nagauyat sang kabuhi ta. Aha, sige. With that, sir, salamat sa mga time kompleto na hambal mo tanan-tanan. Ipasalig namon diri palabot namon ni kay Councilor Renisito Novero nga mo may ara sang otoridad sining mga quarantine facilities, sir. Salamat, good evening. Mabuhay ka, sir. Madamo man nga salamat Action Brian nagalaom gid akong mahatagan yung gini atensyon nga makalabot sa authority sa aton syudad. Sige. Salamat, sir. Good evening. Good night. Action Firing Line. Okay, amo tong tagreklamo. Ang mga litrato kag mga video sa padala diri sa aton, ako mismo nga nagalantaw sus ko Ginoo patawarang sitwasyon. Action Firing Line. Kung ilaragway ko diri para at least ma-visualize na sa mga utod nga nagapamati sa radyo, basta higko higko. Ti kon butang naton abi why sa may makasulod da para maninlo. Sila ginayang maninlo da piho ginaya. Pero dapat antes pa naman sila nagsulod tinlo na nadaan. Ti amo tong iyagin pala ragwayo. So wala iya tinlo di. Higko gid ya. Action Firing Line. Palambot na sa IOC, palambot na sa tanan. Nga pwede na itong palambutan sini para at least makwanta niya, mabuligan tani nga ang mga quarantine facility diri sa Bacolod matinluan man. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Kuha ka na yung patrol sini matiniyon sa isa ka traffic accident. Action John, patrol evening. Action na Bray, karon na patrol live kita diri mismo sa may circumference road. Ining pinakalapit diri nga lugar, malapit mismo sa may Bacolod City Government Center. Pero sa tubangan isa ka gasolina ang ining Eco Oil bala. No, diri kita sa intersection point Action Bray sa Las Palmas Subversion circumferential road. Diri karon ang aksidente nagluntad sini kada mga gabi. Actually self-inflicted both sining wala man sa kontra. Ang natabo lang gid diri is ining isa ka cargo truck, no? Cargo truck both silingon. Kita ka na bala ang may mga cargos nga dala Action Bray nga nag-deliver. Halin isa diri sa may south portion sang syudad from Banga, Cory, ginausoy sining circumferential road. Kung mamulog ang dalan, pwede malabyan, kaya hindi man sila kalusot Victoria Neta or Lacson. Circumferential road ginangalagyan, hindi madalag ko masalakyan. Ining cargo truck na may plate number IGG 815. Ang nagligar nga nadulaan sang preno, kag gida ka maayos ang driver, nga instead nga direksyon ang dalan, giliko in Action Bray pa wala. Kay para magdabunggo di sa akin sa isa ka poste. Kaya ila kay naligasyon na base sa aton nga nabatian, especially sa kapalosisi sa kapulisan, nga kung magdire-diretso ang salakyan, ining cargo truck, damo, sa ginasundan, nga may mabungguan niya Action Bray, kaya madamo pagit sang may maulamid. Ano ni nadulaan pre, no? Amo na? Nadulaan pre, no? Mo nang initial dire. Tiki kapatag pa man ni, paano? Ani, amo pagin Action Bray, no? Pero ang iya to kay nang deklarar, sa pagkita nagpamatay sa kapulisan nga iyagin payagan nga siya ang nadulaan sang preno Action Bray. Gasumpit naman ari kas patag Laban-laban nila bilangin ng area, ano na din nga daan, no? Patag, sementado ang lugar. Kag amo sini oras, usually wala na gid sa traffic lights, wala nga
hatag gamando based sa mga salakyan. Kung makita natin diri actually wasak ang windshield sining mismong salakyan. Nagkarawasak diri ang mga kristal sa may puno sang poste ni siya sa ano mong gimbugwan niya sa traffic light. Bakod ba sa poste dyan, no? Bakod kakadako nga daan sinisang iya diri nga pundasyon sa dalom. Ang ila diri nga ligasyon may mo kuno kun sige ang pagpadalagan basi dala pagining impact pero ila pagpayag diri lang assessment lamang may mo inanay lang gid ang pagpadalagan bason kun nga ang damage diri sa uluhan kita mga portion sang truck no container galing karga niya ni plak bilog ni man ay salang ni ka container ang kargaya daw pa reclamation area ni no manong topic ka no anong tabo kay na kuno no ulihin lang ko. Okay. Pero initialin sa may Kore. Alin sa Kore, pagkanto bata. Di nabilang ko sa preno, dira ko sa nagbunggo kay kon diri sa Madrid so maigo na motorista di. May dapat sila kaya. Oo. Pero amo ni oras ng ganda pa sa. Ganda rin sa gin-set up lang namon kay ano nang dulong kag na di kinala niya mamalis namon kay agi sa kalin yung ginkaon niya mo. Okay. Patay lang naman para wala niya napatay bangod sa pagkabunggo. Wala. Ginunungod siya patay. Ginpatiyong lang naman patay kay para ma-manage sa piyak kay okay ang lin piyak ng kaon sa isa. Wala man sa minulamit ring iba no. Wala man. Amo lang nita. Isa. Action by ang traffic enforcer nga naka-on standby sining gabi diri sa lugar. Mani ang naghatag karon diri no sang sistema mismo sa mga salakyan. Kung makita naton ang dalom sa makina nga porson sining cargo truck o kung namo dibi ang truck mismo action bright may mga damage man yan gid ka no CSTS Raynel Trucking Services dokol bagado ano na siya mga salakyan ang ila diri nga mga negosyo in this naga-deliver sining mga cargo action na Brian. Check lang da kung tao ang error o kung ang salakyan ang error. Amo man lang duha mo na mo. Yan, i-check na to ako ang Brian kayo guys sa may traffic investigator on case ang station number 6 maning sakop nga lugar. Yan ay bulo bakod bandigali ang mga tamburong kay nalabot gid man pero way man nagkarawa sa aga. Basi ara dang driver sini subong makatupad kito kag gamiton mangimo sining simhot power bla. Gani. Adi sa gani ang driver. Sige be. Manong ikaw driver? To sa babaw. Sa babaw sang truck. Tulo tisingan kay pa makoton sa kun action bra. Okay kung kisadaan kung nagalinabay da kay ang dalan da lapad-lapad ug pinagusto man kuis abla. Bawsos. Gani, ari so. Libo si poto dali sa may likod. Sige. Si Manong makoton lang sa kun ano ang sa pagkadamo dan sa lakyan da mo no oras pas ni alas 8 pa lang ga sinumbali lang sa lakyan da sirkom da. Gani. Amo pa ni oras na damo gali sa lakyan no. Siyempre. Okay. May mga buka pa gali. May kang gumay naglusot diri sa may nagtaklas sa may gutter ko no. Gutter sumaka siya. Sumaka kita sa may gutter. May lang way mahulog ang kargaya ba kag magkalataklob sa ibanda ka nagalinabay man susko. Mo pag ina kay kabasa mo sining oras damo gid mga salakyan nga nagalambihong. Manong ano tabo ginano nga Lost break ko sir. Ano dulaan ka pa no? Lost break. Ikali no. Alin ko la Carlota. Pilad lagan niya? Hinay naman ni mo dalagan. Sir, hinay lang mga 30 man ko. Dali na lang kit dito na lang alang ka mo na. Stop pa nga man nga sa dalan, siyempre madulog ko. Pag prino ko nga pormero, nag-awit ko sa. Katawa ko nga lapa ko ay sige na lang lakat, pero prino na ko na. Tapos dari mo giliko na lang no? Okay, kung way ko giliko, kung nagrekta ko, kung madunot sa likod ka wing van. May ginasundan? Wing van. Nga, 10-wheelers man. Di mo iway sa mano? Damo ka rin masalakyan, damo na ba? Madala ay kung way ko digin ngagaw. Pag-apply mo prino, nung way na siya nakagat, damo na taro? Muna. Way na nagawin. Okay. Pero kinakita mo, may nakawala sugata, no? Okay, stop man sa piyak, manugo, mutugin ngagaw ko na lang warig pa to yung truck. Dali mo gibunggo, kita mo nagsipusta diyo? Supod. Wala ka na po, ikaw lang isa? Ako lang isa. Okay. Ano alam mo? Si Henry. Henry ano? Henry Abad. Abad, taga din kayo, no? Taga Murcia, Barangay Blumentritt. Edad? Blumentritt, pinay na may edad?
Huwag ka man napilasan, okay lang. Why man siya naka-shot? Wala man siya action by na ano, no? Oh, why siya naka-shot na ton? Why man naka-tulog namin, hanay? Why. Eh, alay ko kakakalutan na ko kalamay. Tula nunod. May unod. Kalamay. Oo. Bugati? Ano ka tani, pabed ko ka? Gay, talisay. Talisay na. Okay. Manong Henry, thank you, no? Siya ning driver, sining truck action dry, no? Kaya mo tong iya nga pagpayag sinidiri, wala man siya ko nung kainom, inay raman ko na yung pagpadaragan, galing kay Ti, pag-apply at Trino una, nagkagat pa, kaya nga pag-apply, napit na nandiri sa intersection point, Gulpin action dry nga doon nawadaan sa sang kontrol, kung nawadaan treno, abing niya diri nga ginaman nga salakyan, kaya ako, pero hindi kabugat ka salakyan, pagkita stop ko no, gini nga gawin na lang liko para kay sige lang lakata. Yung bunggo yung action by may poste diri sang traffic lights, no? Importante, why sa may nagkaladalahig kag disgrasya da. Gani mo tiya pagpayag kay pinakitaan niya naman nga konta nga nagapundo man sa piyat kadalan. Hingagawin na lang kay para wala may maulamid nga salakyan. Unless sa yung sige to ti ang ginasundan niya tong dako man ko wing van man madalahig pa to ang ginaato mabungguan nga mabuha kabunggo pag may domino effect nga matabo action drive. Sige po na may uli nga detalye sinigruntag nga aksidente sa mga gabi diri sa gihapon sa Conferential Road barangay Bacoling Surad sang Bacolod. Flash report sa patrola ang tagliwat sa Bacolod Action John Diaz una sa sa action sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Firing Line. Ang balita na action dyan, maka-action dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule. Ano? Ini nagabalansi sa lawas ang tawo, kami pito gini kasangkap sa mga utang. May gabi kay Ma'am Ami Rivera, si Ariel Kabatak, ka naga-monitor ban. Shout out lang ko no sa wife ko. Check attendance from Ariel Kabatak of FJE Village, La Carlota City. Salamat, good sir. And Milicio Plaza III, naga-monitor ban. Lantaw gid sa live sa mga Plaza family. Sige. Si Maverick Saint, mas maayo gid tani nga libuton gid sang mga officials ang tanan nga facilities upod ang media para ma-document gid daw upod man ni sa budget sang bayanihan law ang pag-upgrade sa mga facilities imbes nga mag-ayo ang mga naka-quarantine malala na gid ang ginabatsyag. Husto gid na. Ay sus ko. Dali de la Torre Lupes, good evening, Sumbray, din ang task force disiplina sa syudad. Kay kon weekend, puwerte gid kadamo tao sa resort, lagi diya may nagasaway, liquor ban, kuno, pero pagustuhanay man imnanay sagwa. Sugid na. Si Bebs Inugan Araman sa East Homes 3, salamat gid. Almira Lima Lazarte, Veronica Santillan Manukan, Action Bray, Pulita ang guest mo, Biskas Ari ko di Manila. Anto ko naman, discuss guro ay. Si Vladimir again, Action Bray, dapat gin sanitize na ang room kag ang folding bed nga usaron sang next nga isuloda nga mga positive patients. Tani no? Grace Fosbaw, kita ko video high shadow kasubo. Please consino na-assign sa sininga pagdumala, abi sulat Ilonggo kag English kung ano ang rules regulations para tanan masunod sang protocol. Basta salamat gaani man kumari da. George Gargasiran, Action Bray, kada facility may in charge gid sa maintenance or even before pasudlon inog quarantine dapat clean ina kag bilinan cleaning materials for people to do while on quarantine.
tani. Warren Ortiz Aroman, Alex Montesa, bakon nga quarantine facility, daog-daog panila ang Matina, Davao quarantine or quarantine facilities. Sir Bry, mga pakaisa ko nakatinirman dito nga kaanggid sina. Te makon mo sandi lang ni gali. Nonoy Castaneda, Sir Bry, good PM, dapat prisuhan man or prisuhan naman ang ipatukod kag hindi naman quarantine facilities kay ang madakpan nga mga nagapasaway prisuhon dayon para madisiplina. Romy Agsam, Regalia Osorio, good evening Sir Brian, tamyaw ko landa bana ko na nabalian. Salamat. Ano to nabalian ko no? Or basi lugar itong nabalian? Si Yilib Mailiw YD, Action Bry, kung sa aga balak approximately 8:30 a.m. about 10 a.m. dira along San Juan Sebastian Street na tungan sa Gatuslaw and Locsin malapit sa Gaisano downtown entrance nga wala pa mag-open sa may ginatampukan sang Gabaligya inog bulang manok, wala gid social distancing kag wala pa wear face mask properly. Salamat sa information labyan ko na permi. Kuan pradahan na sa una sang Magsungay, Punta Taytay, Tangom, no? Si Ulit Diffie, si Rolf Ice. Action Brian, manong may gabi ang virus ara sa gabi. How? Dapat sa aga nila striktuhon, watching every night. Hustuman. Basi may virus adlaw ara sa gabi. Si Allen Mar Linko naga-monitor man. Salamat. William P. Well, good evening Sir Brian. William Ari Bahrain, ga-monitor pa-check attendance Tamyaw Family Carmelutes sa Barangay Sumag. Sige. Ari Pasadlo, Virgil Pinda, happy Monday Action Brian, and good evening monitor kami diri gihapon sa may Sirin Homes, Action Brian, Tamyaw Place of Pinda Family sa may Kanturay si Palay, pamati sila program. Salamat. God bless. Si Torres Alex, good evening Sombray, monitor lang kami ni Mrs. sa Purok Laurel, Mansilingan. Si Nilni Realistas Dalumda, may gabi lang da, no? Thank you again. Si Aimee Crisostomo Marquez, ara ba nag-monitor? Sige, relax ko gamay da, lang kamuha balik na dugay 836
Sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:44. May tisi mga kaaksyon na ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an na sa mga eksperto sa natural nga antis. Zero in kita nga balita mga kaaksyon nami gid tani kung mayari kita diri sang resource person kon madumduman nyo to bala si Gerald Lariosa dumduman nyo ni naglililigad nga mga bulan una na ton nga na interview ang tagreklamo diri sa Action Farming Line to bala nagabaligya kalitsyon baboy nga tuman ka barato Action Oliver. Pa-order ka sa iya, isa ka lechon baboy, 4,000 pesos, may paaman ka pang Shanghai, may paaman ka pang isa ka manok, nga kung imo lang tawon ang tudtod nga presyo, ara guro sa mga 7,000 to 8,000. Or butan tabi, 6,000, 7,000, iya 4,000 lang. Advance ka lang katunga o kung ano nga sitwasyon, tapos pag abot sang adlaw nga hiwat mo na abi, for example, birthday sang bata mo, order ka subong, sa adlaw nga amo na nang ginapaabot mga order, why timo ya baboy? Why lechon, why tanan, why delivery, kung ano na lang ang mga alibis ang ginahimo. Ano na lang ang mga alibis. Ti ikaw nga nagpapunsyon, nagpakumbira kung sa Bisaya pa diha, basig na minaw, taga San Carlos diha, why kay pakaon sa mga bisita mo, Action Oliver, kundi entonces kuluya kundi nakarombi ka inchindi sa sitwasyon mo, kundi matumbuyan kay mo, kamabuybuyan kay mo na, no man to sa gipang-invitar sa birthday bata, wag glit pagkaon. Kay gintiruntuhan sang animalistic nga manog naman nagapang order or niga nulo negosyo. Kag damo-damo tong reklamo gid. May kaso ni siya nga may mga utang siya tag 600,000 to sa may Oriental Negros. May ara sang gintiruntuhan niya man diri sa may Lechonan country daw. Gerald Lariosa, dumduman nyo to nga pagkaudto, pagkabuas, nagsaka di siya sa Action BBB, Action Rex, sila pa interview. Nga porting pangako ito de, nga way ginto pako ginto tanan. Tisubong, may ara na sang warrant of arrest sa kaso nga istapa. Action Brian Warden, Action Firing Line. Kag swindling mga kaaksyon, ti ara, buwasan tani, kayong oras ko nagapangilay gid. Ang aton sini nga oras ti dulong ato sang D3 Bio Action Oliver na duga nga protection. Di kang gini kalaga siya noy basta amo na nga porsyon noy. D3 Bio ato, no? Sige. Ang mga greetings na ton Arya, no? Maingab ilang sakay Bibi Biligorio da nagamonitor upod kay Nanay Jutay, Tatay Dulfo, Hiple, sinang dilya ng Johnny GR nagamonitor mana. Action Firing Line. Taligid lang Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
Action Radio Philippine Standard Time, last 9. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso ba naton sa inyo mga ka-aksyon ang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mga upod niya sa barangay Sumag. Thank you, Gid. No? Homa Lumina, good evening man, Marimar. George Gargasiranan, bagay na kay Gerald, sige pa siya promo package FB. Duway na to. Duway na, way na bation. Anyways, oras ko, medyo way na gid kulabos kita makaksyon. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Nuna Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason, Action Christian James Binares, ang aton sining IT expert tonight. Kag standby karon sa Action 8 Patrola with Action Eric Magbanwa. Buwasa, kita ay kita temprano pa 6:30 to 7 makaksyon sa Action Report second portion kag sa Action Hotline amuman sa Action Firing Line buwas nga lang. Ini naman sa Action Brian Mordena kapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Aksyon.